Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat mulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes, October 9, 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Kabayontang oks lang kita ha. Amat-amaton talang ni kay hindi makaya. Dapat kadadlaw maganubo ang record sang COVID-19 patient diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Bisan pa man sa iban nga mga lugar sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan, dapat madula na ni si COVID-19. Diri sa aton kahapon tinubo-nubo siya. Pila to action level 10 ang record kahapon sa Bacolod. While ang Negros Occidental do dumudamo pa yan, no? Pero ginasigahom ta basi karon sa hapon maganubo pagid ang record naton mga kaaksyon. Kabayon ta nga sige-sige na ni. Parang talunsay na nga aton sining Christmas. Ay porti 77 days before pa man mag-Christmas Day. Kag 84 diyas ang nabilin before pa man mag New Year's Day, mapag-goodbye na si 2020 sa aton, pasok na si 2021.
Mag-inop na rin kita sa kinandan upo na mga report sa aton sining nga mga action reporters. Kalakip man ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues. Dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamustang mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad niya Oxlang. Dapat tumanon ta kita kunara kita sa gwa sang aton sini nga puluyan digid kita malipat sini no. Dapat naka face mask, facial kag social distancing. Amo man lang ning tatlo nga dapat gid ka importante sa tanan. Kita mo sa mga jeep na nga nagabiyahe diri sa syudad padayon nga may social distancing, may ulot gid. Kay hindi ta pa mapiho gid ay naman ni kun pila ka adlaw mangin zero na bla nga tatak sang COVID-19 diri sa palibot sang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Kamusta mga kaaksyon ta dira sa Oriental side? Daw nagtinong-tinong sila no kag daw jutay na ang recorded nga COVID-19 positive sa ila sining nga lugar. Kabay unta nga sige-sige na niya. Wala nga ato sining nga mga kaaksyon sa iban pa nga mga kapob probinsyahanan sa COP ini sang Region 6. Ginasigahoman hasta na lang subong adlaw ang 1 week nga moratorium sa biyahe sang fast craft kag roll on roll off ta especially sa mga dipasayrong nga mga sakayan pandagat. Pero ti anong mangin resulta ini buwas mga kaaksyon bantayan ta diri basi kung may mga panibag-o man kay ang Bacolod actually gahulat na sang go signal gikan sa Iloilo kon mag-resume na ang biyahe. Di ang Philippine Coast Guard ganganangan man sa mangin advisory gikan sa syudad sang Iloilo kag probinsya sang Iloilo. Pero ang LSI sige sa gyapon biyahe ang mga roll off naton nga mga sakayan pandagat especially sa mga essential kag mga iban pang karga sang roll on roll off no kabay untang nga sige-sige na niya. Importante mamati lang kita kag tumanon talang nga mga health protocol nga ginapatigayon sang departamento sa ikayong lawas kag iban nga ahensya sang gobyerno kay way man tana pierdihon kay kung magsali kita ka latagaw dira sa kundiin lang katapusan kita mang maantos na ba kabudlay sang sitwasyon. Sige sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang aksyon BBB? Sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Eden Amoso dugang 10,000 ka mga test kits gikan sa Department of Health o kon DOH para sa Teresita Halandoni Molecular Laboratory maabot karon nga adlaw. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita igabalita ni Aksyon Arta Ihopon masobra 2,500 ka mga vendors o kung taga-baligya sa 3 ka mga dalagko nga mga merkado sa syudad ginapabot nga magapay dalom sa swab test buwas nga adlaw. Operasyon sa merkado magapabilin nga normal suno kay Executive Assistant Ernie Pineda. Sa BCPO naman nga balitay, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kantanan sa wala sang itsura magluwas sa helmet nga ginasuksok kag brand sang motor. Ang nakuha sang CCTV sa natabob lang nga pag-hold up sa balaligyaan sang motorsiklo sa dalan Mabini nakaligad nga adlaw Mabini Lacson.
Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden na sa labat sa shootout kagabi sa Dakbanwasang Silay, malayo na sa katalagman ang kabuhi. Kag maki-update kita sa sining isaman kagin salvage sa Banwasang Ibi Magalona. Biktima kuno sang ambot kon anong motibo ni pero nabutang sa placards mo nga wag ninyo akong tularan dahil ako ay isang drug pusher. Ay, kasubo maning klase ka sitwasyon. Padayon pa man ang investigasyon sa Ibi Magalona PNP. Of course, sa pagpamuno ni Chief Inspector Wilfredo B. Noman sa lugar, no? Aton hibaloon na karon mga kaaksyon na anong latest nga investigation nila sini kag anong identity sa sining biktima inato sa nga gaway pa sa identity according sa kay aksyon na Abuso nga nagpadulong sa Banwasang Ibi Magalona. Samtang sa patrol naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eden Abuso kapin sa 500 ka mga violators sang health protocol na dakpan sang task force disiplina umpisa bulan sang Hulyo. Sa mga balita out of town manghisayod tanay sa syudad sang Cadiz si gabalita ni Aksyon Roger Gotib. Inimay kang tanan sa 19 anyos nga lalaki nga nagapangatubang sang kasong homicide arestado sang kapulisan sa Banwasang Manapla. May balita man kita sa bahin sang Banwasang Pontevedra gabalita ni Aksyon Percival Villamor. Top 9 most wanted person dakop sang kapulisan sang Banwasang Pontevedra. Samtang sa balita naman sa News Center mga kaaksyon, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, mga kompanya nga tuman na apektuhan sang COVID-19 pandemic pahanugutan nga hindi maghatag sang 13-month pay may sa ilang mga empleyado. Subo man galinging ibantugin hatag na to nga assistance mo pero timayara pagid man niya kompanya nga wala gid sa mi 5 nga gintunghol sa empleyado nila. Ilang taon tani kung anong guwas ni kay ang 13-month pay na obligasyon gid ni mga kaaksyon kada bulan sang Disyembre. Samtang 43 ka mga health officials nag-resign kag nagretiro na kadungan sang anomalya sa ahensya sa PhilHealth Blani. Tinag-retirong iba nag-resign kay perting anomalya no. Kay daw idulaon giding PhilHealth kuno. Maki-update ta sa COVID-19 sa Western Visayas kag bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 11:43 ang aton oras 11:43 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang kay mahinang kalaban ha. Sa mga kaaksyon tabaya Facebook Live nga naga-monitor na. Kinaknowledge ta na kamo mga kaaksyon ang inyo sining mga mensahe. Jutay lang ipadala lihog, no? Jutay lang. Sa Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod. Tingwan ta na karon nga mabasa ang inyo sining mga mensahe. Kag sa mga yara sa website sa www.aksyonradiobacolod.com.ph at agan taman na igtalupangod kag sa mga YouTube mga kaaksyon sa Aksyon Radio Bacolod. Ayos, sige. Samtang nagkatimo-timo ng halos kalabanan, kaming bahala sa pagdala sa mga balita, mabatian na sa diligid lamang madugay. Matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay.
Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos man namyaw tanay mga kaaksyon sa aton sining nga mga kaaksyon no nga yara naka-tune in by Facebook Live. May lang nga pag-monitor sa kay Diana Gasper Espino. Ga-monitor ang pamilya Espino kag Gasper. Nagalantaw kami live programa ninyo diri sa Binondo, Manila. Dayan sang sitio, Hiniwaan, Barangay Manghanoy, La Castellana. No? Manghanoy mo Isis Padilla ni kung La Castellana. Kay Merly Gonzaga, may lang nga pag-monitor Merly Gonzaga. Sa kay Jocelyn Nasivita Ulak, salamat gid kay Rina Naliro Aloro Rico. Ga-monitor sa sitio Kabungbungan, Barangay Sagang, La Castellana. Thank you so much, Rinan. And sa kay Jensen Loro, may lang nga pag-monitor, ga-watch gid kami di subong sa 6th Street, ginatamyaw gid gali upod yang sila ni John Jetro, si Paul, Joel nga gapamati gid sa imo subong kag ginatamyaw komanda pamilya Loro sa La Castellana. Ayos, thank you so much gid Jensen Loro. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang nga pag-monitor kag happy 35th birthday today sa kay Girly Gamala Martino, ang iya sining pinalanggang anak no ni Madam Elizabeth Malaka Gamala. Kay Milay Hardiniano Perta Corta, may lang nga pag-monitor no dira sa Pulong Yantok, Angat, Bulacan. Thank you so much gid Milay Hardiano Perta Corta. And sa kay Junjun Esteves dira sa Binondo, Manila, tamyaw kulang da mga staff di sang Benedicto Steel Corporation, kaday Ma'am Girly Alcoresa, kag kay Ma'am Ellie Ku, kag Ate Marigold Basco, kag sa tanan nga tagaman sa Blaya, Isabela Negros Occidental, kay nanay ko Bibi Esteves, mayo lang nga pag-monitor. Ayos, kay Junjun Esteves nagalin ang pagpanamyaw. Sa kay Manjo Arniho, may lang nga pag-monitor, Julieta Binias Muyane, nga hindi kamo mabatian sa radyo, hindi kami daan mabuhi kung wala radyo. Paano kami hindi mabatian nga raman kami ga-broadcast sa radio? Anong bot mo sing ganon, Madam Julieta Binias mo yan eh. Bation ta sa radyo ha. Lucia Banjola Atiliano, mayong udto lang Action Rex sa monitor kami di sa imo kada udto. God bless. Thank you so much, Lucia Banjola Atiliano. Kay Corey Bidaha, watching live from Kuwait. Sa kay Tomas Brunyola, dira sa Rosario, Mabini, Libertad Streets. May lang nga pag-monitor, no? Tomas Brunyola. Kay Lucila Banjola Tiliano, may lang nga pag-monitor. Kay Bia Jonathan, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Bia Jonathan. Kay Mary Jane Mendoza, may lang nga pag-monitor, no? Mary Jane Mendoza. Ayos, sino pagid? Daligi lang. Kay amat-amaton talang ni mahinang kalaban eh. Kay Joe Freystop, literally, ari lang kami di sa La Carlota, ga-monitor. Ay, pwerte si Joe Freystop, literally ba? Eric Benuelo, may lang pag-monitor Eric, dira sa Valenzuela. Kadaod to gini, greet ko lang da, pamilya Benuelo sa Silay, kag pamilya Sarmiento sa Pandanon Morsha, kag sa wife ko da si Emily Benuelo, kag sa bibi ko nga si Emerson John. Ayos, thank you so much, Gid. No? Kay Rose Guevara, may lang pag-monitor. Kay Shakel Tarak Muhammad, may lang pag-monitor sa taga Hacienda Buena Vista, Esperanza. Buena Vista, Hacienda Buena Esperanza, Cadiz City, ang nagatamyaw Nonoy Aponi Sidad dira sa dira sang una. Okay, Shakel Tarak Muhammad. Ayos, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor dra sa Celine Homes, Barangay Estefania. Salamat gid, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Lisa Libuon, kay dra sa Alcobar, KSA, kay Bing Escalona from Singapore, Celidonia Santillan from La Carlota, kag kay Bibing Dagia Bautista sa Barangay 39, Lizares Avenue, Bacolod City. Kay Heaven, may lang pag-monitor. Ayos.
Sige, karon naman ang iban, mahina ang kalaban. Daligid lang ha, kay matagtapila ka mga commercials. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:50 na nga oras. 11:50 na, mga kaaksyon, tigirigma na. Pag palanyaga na, no? Kung may palanyagahon, pero kung why, samtang nagahimos, nagapamati diri sa Aksyon BBB. O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule, kayang DTX 500 Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 na nga oras, kada siglang sang orasan ka ba? Kadto antang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa mga kompanya nga tuman nga napiktuhan sang COVID-19 pandemic ko pagatugutan. Hindi lang anay maghatag sang 13-month pay sa ilang mga empleyado. Subo-subo na. Kung ang empleyado nagakinanglan sila nga ginasaligan lang, sus, anong gwa sinima? Samtang 43 ka mga PhilHealth officials nag-resign kag nagretero kadungan sa anomalya sa among nga ahensya. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas kag siyempre diri sa Western Visayas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, may god to. Kag sa aton nga mga tagpalamati balita na gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginapahayag ni Labor Secretary Silvestre Bello III nga ang mga micro, small, kag medium enterprises akon MSMEs nga in distress akon apektado tugas sa nga pandemya ang ginatugutan nga hindi maghatag sang mandatory nga 13th month pay sa ilang nga mga empleyado. Ginatumod ni Bello ang Presidential Decree number 851 sa diin nagamandato sa mga employer gikan sa pribado nga sektor nga magbayad sang 13th month pay sa ilang mga empleyado kada tuig nga hindi maglapaw sa Disyembre 24. Ang 13th month pay sa idalom sa nga PD 851 ang dapat katumbas sa 1/12
sing basic annual salary sang empleyado. Ang nasambit ng mga kompanya ang dapat makapamatuod sa gobyerno nga hindi na nila sarang maghatag sang 13-month pay sa ila nga mga empleyado. Kadungan sa epekto sa negosyo ekonomiya nga dala sang COVID-19 pandemic ginpahag ni Bello nga Department of Labor and Employment ang natalana nga magpagawa sang advisory kung ano nga mga kompanya ang makonsiderar nga in distress. Samtang sa iban nga balita nasyonal, ginapahayag sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga 43 tanan ka mga senior officials nila ang nag-resign kag iban nagretiro na sa serbisyo. Sa isa ka statement, ginpahayag sa PhilHealth nga 43 ka opisyal ang nagsabat sa Setyembre 30 nga memo nga gin-issue ni PhilHealth President kag CEO Attorney Dante Giran sa diin nagamando sa tanan nga senior officer humalin salary grade 26 kag pataas nga magsumiter sang ila courtesy resignation. Sa 43 ka mga opisyal, 27 ang nagtanyag sang courtesy resignation anom sa ilang gikan sa regional offices samtang 21 naman ang gikan sa central office. Samtang 16 kay iban pang opisyal ang nagretiro na sa diin pulo diri ang gikan naman sa central office kag anom ang gikan sa regional offices. Update naman sa COVID-19. Sa karon ang record sa bugos nga kalibutan, cases subong nagasaka na sa 36,751,502. Ang nagkalamatay 1,066,856 kag ang naka-recover 27,664,655. Sa Pilipinas, pinangka-latest nga record kahapon, October 8, 2020. Ang cases naton diri yara na sa 331,869. Ang nagkalamatay 6,069 kag ang naka-recover 274,318. Sa karon Action Rex ang Pilipinas ika-19 na sa pwesto sa mga pungsod sa bugos nga kalibutan nga may madamo nga kaso sang COVID-19. Diri naman sa Negros Occidental may 27 ka mga dugang nga kaso kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 3,453. Sa Bacolod, good news kay anom na lang kahapon Action Rex under record nga kaso sa Bacolod nga nagadala sa 4,272 na tanan ka mga kaso. Ang aktibo nga kaso out of 4,272 yara na lang sa 845. Ang naka-recover naman, good news kay 168 gid kahapon ang recoveries sa Bacolod nga record nga nagdala sa kabilugan nga 3,332 recoveries. Kag ang nagkalamatay nagsaka man sa 95 matapos may isa nga duga nga napatay kahapon. Sa Western Visayas, ang bugos nga kaso 12,986 matapos nga may 150 ka mga bagong kaso na record kahapon kag 3,618 diri ang aktibo. Naka-recover naman nagsalambot na sa 9,065 matapos may 223 ka mga new recoveries recorded yesterday. Kag ang nagkalamatay may 15 nga dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 303 death toll diri sa Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita ng sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Balita! Banak! Huling! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:58 na. 11:58 na mga ka-aksyon. Sige, samtang nagaro chibog na ang halos kalabanan ng mga ka-aksyon ta. Samtang naga-monitor kamo diri sa Aksyon BBB kadtuan tanay dugang nga mga balita si Aksyon Eden Aboso sa patrol. Ini may kang tanan sa kapin sa 500 ka mga violators sang health protocol na dakpan sang task force disiplina. Umpisa pa sang bulan sang Hulyo kadamo no.
Kag ti siguro may mga pinalidad ang nabayaran naman sang sining mga nagkaladakpan. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action na Rex, kapin 500 na ka mga persona ang nadagpan sa task force disiplina umpisa sa itong bulan ng Hulyo na nagalapas ng health protocols kangay sang wala pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang social distancing. Sino kay Wilfredo Jolingo, co-chairman sang task force disiplina, nagafocus sila karon Action Rex sa information dissemination kundiin tuyo nga mas maedukar ang mga pumuluyo angot naman sa ginapatuman nga health measures. Samtang ginkabig naman ni Galingo nga model barangay ang barangay Takuling matapos nagtukod sila iya sang kaugalingon nga task force disiplina Action Rex kundiin mga nanay gali iya ang nagapanaway sa mga mga nanay ang mga nagapanaway sa mga bigatin kabataan. gali ang komposisyon sang Takuling. Ti isa lang na Action Rex kasawaya. Wala pa ni. Hindi ka magpati. Makusian gid ang imo nga tiil. Nga ano? Nga tiil. Hindi ka magpati, hindi ka gid kapanyapon sa balay. Laban Pero gid. tiyan mo na Action Rex, ang balyana, mi kuno kay ti ara na bala sa barangay level Action Rex para mas mahapos ang Ingaway niya pagpatuman. gin-adapt sang iban nga mga barangay ni para mabuligan taning task force disiplina ni. Amo na gani Action Rex ang pangabay ni Jolingo sa iban nga mga barangay nga magtukod man kuntani sang ilaman nga kaugalingon nga task force disiplina para hasta sa mga kapurukan Action Rex mapatuman ining pagsuksok sang face mask kag pagpabilin sang social distancing. Kay ti suno sa iya hindi man nila maarapalan tanan kay ang isa ka team composed of 30 kabilog ang isa by 5 ti hindi nila Action Rex may isa gid ang Ano ni voluntaryo lang ne? Ang ginhimo ni Action Rex ang ginpili ni sang taga barangay Takuling ang ila sini nga mga nanay per purok man nga magsaway da sa ilang mga kabataan. Tito kanami Action Rex kay kanami kay ti especially mga kabataan bala subong amo man lang nga mga age group ang hindi man gid sila nga aware gid bala Action Rex nga dapat magsuksok gid sila pero may sang face mask kagati dapat sila na ang mga painsyendihon nga kung may makita man sila nga mga kaangay nila mga kabataan da nga wala nagasuksok sang face mask bisan nagalagalaagaw lang da sa palibot sang purok nila nga dapat magsuksok gid para malikawan nga maglaptang virus kay subong sa gihapon amo lang ng tikang na kita sang aton nga mga health authorities para mapaganhagan ang COVID-19 transmission diri man sa aton sa Pilipinas especially diri sa aton sa syudad Pero sang do Bacolod. halos kalabanan nga nakita ta kung depende sa mga purok-purokon barangay nga nadisiplina blagay kung makita ta diri sa mga downtown areas daw halos nagka face mask man galing may iban man nga wala facial nano ning facial ni hindi na gid man ni mandatory. So far, Action Rex, wala pa sang city ordinance. Gipamangkot naman na kay Gilinggo. Kung may ara na sang city ordinance, most probably pasa na sa ilang grupo ang pagpatuman man sina. Galing so far, wala sa gihapon. Kung mo depende kung may facial kag kung isuksok mo okay lang. Pero kung may Yes, ikaw na lang Action Rex. Oo, pero kung may facial ka kag hindi mo pag-isuksok anong utok mo no? Kung i-decide mo lang sa bitbiton mo lang kag iroyatan blaya pero may mga facial nga ginasuksok gid nila. Importante man na mo. Iba niya man kay compared sa wala pa ni napatukod man ang task force disiplina. Anong signal mo ng kautod-utod ka man? Ha? Din ka dampi man ka kautod-utod signal mo? Tari ko sa Amerika. Okay na? Kalayo ba? Okay na? Oo. Pamatihan ka sa rin na Action Rex si Wilfredo Jolingo. Bungal, more kami sa education kag sa information kay parte. Yung ginlaylo namon anay ang pag-fine. Ngayon ka focus kami sa education sa amon nga information drive parte sa pag-spread. Aware na gid ang tao kay bisan makita gani kami nila kung ang mask nila sa baba nila ginapasaka nila dayon. Dutay na gid malang ang salawayon. Hindi naging man pareho sa primero nga do kadamo kitang wala naga-aware. Subong niya do ang awareness
taas na. Kabilugan is mga 34,000 pesos. Wala po sa mga nagbalayad ya direct sa CCTV Surer. Inaya nga amount ya sa hamon, yang actual nga nagbalayad. Pila kuno to? 34,000 plus Action Rex. Ang sa ila lang na mismo. Kaya tag 200 pesos malang para sa mga Bacolod resident ang wala nagasuktok ng face mask. Tag 300 pesos para sa mga out-of-towners Action Rex. So at least bisan paano hatagan ta na kuan gid tiyempo nga bisan paano kag kunara kasagwa sang balay mo makasuksok gid face mask kag face shield. Paminsaron gid Action Rex nga part na nasubong sang OOTD. Ang face mask kag face shield. Ang iban nga ni subong may mga color-color na no. May para sa imo bla no nga ginasuksok ko. Ay, ang ako niya, ano na normal lang niya. Normal. Ang iba, gali abnormal. Hindi. Ang iba, Action Rex, may color sila. May mga design, mga, may matchy-matchy pa na sa mga headband. Di ba? Nahimo na fashion. Gani, no? Di ba? Ang iba, nagahimo man negosyo Kaya di ang ila, nga daan nga bayo, ginahimo nila, ginatahi nila, kag ginabaligya man, na negosyohan pa. Correct. So far, Action Rex, nagaling kay subong may balita naman nga naganubo-nubo na kuno ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Basta pag-abot December, hindi na tayo mag-face mask, ne? Gani, kag kumagamo na ning numero, single digit na subong ang Bacolod mo. Kahapon, do 10? 6 lang, Action Rex. 6 lang ang na-record kagapon. 6 lang gali kahapon. Perfect. Ti basi karon sa hapon duwa na lang bla. Ti do feeling ko man magdilang anghel ka naman kay kagapon lang to ginmono ta. Nga ma-single digit. Ti kagapon ito single digit gid. Gani no kabayunta nga magamulang na tani kadjutay na lang bla. Ang ibo lang magalitingog dapat. Abi pangabay na sang todo. Kaya sa imo lang pamate Di kayo utik-utik mo lang itong aton nga duway kahapon nga kabayunta nga mag-single digit na ni ti na kuanan gid na grasyahan gid ti kabayunta nga sige-sige na niya. Ilang ginagmay lang bala. Di tagid mamalikawan nga hindi ni madula mo pero kung madula taman lang way natabi nga hindi tani paghimuon ng tanan-tanan para magkaladula na lang niho. Eksakto Action Rex gid. Para back to normal naman tabla. Perfect. Okay. Nahidaw naman darang tanan. Galing kayong Negros Occidental to, kadamo. Pag ito, 70 pagkabilog to. Kagapon nga adlaw. Pero ti galing kay ti, ano man sila, damo man Action Rex nga cities and municipalities. Nga contribute sa nga 70 ka kaso. Kayong biyahe ta? Ang biyahe pa Action Rex wala sa gihapon sa feedback gika naman sa Iloilo. Actually amo naman lang to ginahulat kay okay naman niya. Ang syudad ang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod naga-wait na lang gid sila sang approval man sang Iloilo City Action Rex para sa pagbalik biyahe sa aton nga fast track kag roll on roll off vessel sa aton nga mga normal passengers Action Rex. Pero 12 by 12 midnight karon tani mabalantang resulta no? Kabay pa Action Rex, kinamo na daan nga pinamangkot kay ti gusto naman nila magpauli. Para sa matuligad, bala nga, although nga may swab test lang galing pag-abot direct syudad sa Bacolod, pero at least makatabok-tabok na Action Rex, especially may mga necessary to nga, may mga importante nga kaladtuan dito sa piyak man Action Rex. Bantayan ta karon kung may ara sa update Action Rex, kaya pa dahil man ta nagapaking-angot man kay PCG Commander Jansen Benjamin. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa Balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Ida Naboso. Balita gikan sa Patrol Action no Radio Philippine Standard Time. Las 12:08 ng aton oras. Matapos ang balita ni Action Ida Naboso kadtuan tanang Bacolod City Government Center on standby si Action Artay Hopon. Manghisayod tato sa Bacolod City Government Center. Kay masobra 2,500 ka mga vendors. Buwas na niya
sa 3 ka mga dalagko nga merkado sa Bacolod ginapaabot nga magapay dalom sa swab test buwas nga adlaw Sabado. Operasyon sang merkado magapabilin nga normal suno sa kay Executive Assistant Ernie Pinida. Kagiban pang mga balita sa Bacolod City Government Center. Yari ang kauna sa report ni Axon Art. Tayo po, Axon Art. Yung mo about sa facial Axon Rex, may hearing sila nga hapon, may public hearing nga pati kayo nun si Councilor Archie Baribar. Party official? Facial kay hinuan ordinance naman diri sa Bacolod. Para ano na? Para may penalty lang hindi magamit sila. Pero ang amo man gapon Axon Rex, kung nagsakay ka sa public transport, kung nara ka sa mga pampublikong lugar bala, nagato ka sa merkado, magsulod ka sa mga mall, amo na sa Axon Rex ang mangin sentro sa sining facial nga dapat masuksok kagid, no? Sa mga mall? Ay nang napariyo malang yapon siling ni Councilor Baribar kaangkin malang sa mga DTI memorandum kag iya sa LTFRB plan. Galing daw lain gid nga wala face shield mo. Ani kay kung iya lang sa DTI memorandum, why man niya Axon Rex mo, why penalty plan? Oo. Siling ni Councilor Baribar, obrahan ina sa ordinansa sa Lunes actually pasulod after ang namida investigahan ni Councilor Baribar ang tung kuambla ambal ni Ma'am Elizabeth Catalbas kay na si Councilor Gonzales galing kay may meeting po sa Polisiano kay na no man nga daway man ginapang idukar mga gwardya sa mga mallman. Ngay naguro pa eskwelaho na grade 2 para nga kabalusan sa mag grade 3. Aling ba si Ma'am Balsagay kung internet nga concert, tabi kag cellphone. Na ano nga cellphone pag idyang pangita nga mayo yan. Yung online sa'yo mo. Yung online. Ay nano. Gagard ko na mo, gagard. Tiyan mo nang dapat gid paimbestigahan tanan sa mga city officials ta kung di na nga mall na kag nano ng plastada nano nang ginahimo nila dra. Basi kulang pa man sa next ang information nga ito after 15 days pa man tila ka man ni mag-umpisa gid pero may pila na ka mga mall naga-practice ni o nagapatuman galing ti basi kung atong gwardya lang mo to balaya nakaten sa ilang kuanaw. Gani basi siya to yan ang batomato lang to bla? Gani ang gina-imprinta gani na kaya basi bago lang to nagbulos bla sa duty aw. Ang mga barangay galing na ay cellphone ng mga residente lagi na buti gila obrahan na kabay. Kahit ka gina-print kaya mo lang bitbiton mo. Kay sa QR code na giniprinta na i-scan nila tiambot ano itong yaya. Buta? Din to nga mallman? Dari sa basta lapit ko sa provincial capital galing ka di masikon na tabuhan lang sulik sa ito katen sa gani ba so ito ka-attend dia sa briefing to? Daway man na ginapangitaan? Gani ato ko to nagsulod kahapon why man to pangita to? Kasi natabuhan lang yung guardian duty bla lain yung iya pamatilan kay nagbakal ko to sang ginamos kahapon? Oo, naka-face shield lang ko, galing kag naka-face mask. Pero direktada, sulod man. Kaya pala guardian di sa Axon Rex na tingkan ko. Ito ka, live lang ang sitwasyon na. Ano man ko kayo na, yung nagtawagin si Ma'am Beth. Ito tungkol sa niya. Pero okay naman, dumadugay kay kuhanta na sa reaksyon kagtingog si Councilor Lady Gliss Gonzales at Rex. Kita sa buwas nga activities ang syudad sa diin may ara sa swab testing sa 3 ka mga merkado sa mga vendors ay target o kung ang ginalantaw sa city na posible malabot nila Axon Rex sa kanamoon sa mga manugbaligya kung vendors ara sa 2,500 to 2,600 ka mga vendors no diri kay Executive Assistant Mr. Ernie Pinida nga amuning cluster head sa market at the same time siya man ang taga-pamuno sang extraction team sa City Government of Bacolod. Now, based man sa ginhatag data sa mga market supervisor,
ang sa Libertad Action Lex sa muning damo-damo nga ginalantaw nila nga makuhaan sa swab test more or less mga 1,200 ini ang Tanan na ni, tanan? hindi gimantanan Ah, hindi gimantanan. Action Lex nga mga tagiya sang stall na magod duhay man binaklanay dugay niya galing way man kabaligya. Di siling Minister Pineda tinunod naman ng iban nga mag-appear pa man kay tiway naman sila kabaligya mo. Sa Central Market ang estimate nila 5 to 600 vendors. Sa Burgos 750 to 800 vendors. Amo na nga siling yakon na matabo nga initanan magkanto kamakuhaan sa swab test mga 2,500 to 2,600 ang ila gina-expect. Now, isa din nga ginapanayag ni Mr. Pineda kay siling nga sa pagpasiguro ang ipadala ni galing ila sining specimen dito sa Cebu mo, dito ni sa laboratory sa Cebu, agod nga mapadasig within 24 hours nga magwa ang result Action Rex. Now, klaro man ni Pineda nga pisar sa aktibidad buwas, nagapabilin naman na normal no, ang operation sa mga merkado no, may aragyapon na pagbaligya at ang mga transaksyon na nga nilag makron sa merkado pwede gid magkakadto buwas sa nga adlaw. Now, ang ginalauman ni Mandiri, sa gyapon ng cooperation, sang tanan na bagod nga hindi malikawan Action Rex, may mga nag-resist gyapon mo, ng mga vendors, daw hindi sila magpakuha sa swab test apisar, ng pinagka mga grupo kag leader sa mga vendors association, ang ilang mga presidente nagperma sa manifesto nga nagasuporta sa nga programa. Yari si Mr. Ernie Pineda. Wala bala upang sa aton pagpamaligya. So, sa gasigi na niya, kapisalig magkita sang laboratory sa Cebu, pagi sa leadership ni Dr. Alriche, nga in 24 hours siya, magawa na tayo ng result. No? Malig na siya, pagpapakita. So, kasi, ang transportation na lang sang specimen sa Cebu, yung pagbali. Ano na yun? Ma-process na yun. Yung merkado na ito, no, hindi naman ang 100% nga may nagabrigyada, kaya ang iban, tungod sang nag-iwat, kit man ang baklanay, nga iba nag-untat baligya, no? So, ang as per report sa mga market supervisors, daw posibilidad lang ang pwede malabot ang sa Libertad Market, siguro more or less nga 1,200. Ang Burgos, more or less 750 to 800. Ang Central Market natin is 500 to 600 lang. So talog mga siguro more or less mga 2,500 to 2,006 mga muna prospected mga ano natin no na mga willing mag swab test. Mga Action Rex ang parayag ni Mr. Ernie Pineda timbalantayan dari buwas kung malabot ini kag ang cooperation like sige na-expect nila Tanan bali tatlo ni ka mga baligyan, merkado buwas dulungan isla? Correct. Action Rex may vinyo lang halimbawa Libertad plus sa may second floor da sa kung ginapobra na daw ay may gani masyado sa nagkabaligya dahil kalaka pa sila to kulang mo sa nila Do listaran ka damang abida? ay ako yung listaran ma Ang Burgos siya din ni mapwesto? sa Burgos may aralan na sila i-designate isa ka pwesto Action Rex Okay. Same with the Central Market? Sa Central Market may na sila pwesto ng tiligwaman kag hindi mabudlay sa mga vendors kay Dakong Libertad no ikumpara sa Burgos kag Central Market nga merkado? okay ito may mga bagsakan ba sila tuya mo lapad to kapay may bagsakan to sila ilagip sa sining swab testing Action Rex. But there was kung bala ining gina-expect nila nga 2,500 to 2,600 o 600 ka mga vendors malabot buwas ka daw nga swab testing. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang ka-aksyon mo, Action Rex tayo. Hupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Lantaon tani buwasa kag hibaloon tani ang process ang sining swab testing pati gayunon sa mga tatlo kadalagko nga mga merkado, no, sa mga bumaligya dira mga ka-aksyon. At least matapos-tapos taniyo. Kantuan tanay si aksyon na Brian Morden maki-update tanay sining insidente ho nga ti kagabi sa Dakbanwasang Silay. Patay man tong isa ka ginaaligar nga drug personality natapos nga nagbato sa mga kapulisan. Ang problema may nasalamat pero recovered naman siya. Yara naman sa kuno sa mayong kaimtangan subong sini sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag ti maki-update tabi sa Banwasang Ibi Magalona kung may progress na. Kung nakilala na ining ginaligar man nga drug poser nga ginsulod sa sako niho na numuning sitwasyon kagin bilin dira sa madulom nga porsyon sang Tabigi Ibi Magalona. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Aksyon na Rexel Waidas sa Katalagman ining na salamat kagabi no sa pag luthang sa isa ka drug personality dira sa syudad sang Silay sa dinining biktima diri nga nasalamat amo si Christian Ganon. Dili siya taga Barangay Mambulak, syudad sang Silay, illegal ang pang-idaron. So diri sa kay Police Major Rolly Budevilla ang hepe sang Silay PNP. Hindi man kuana dalo mang iya sini nga igo kaysa TL malang action Rex pero te kinahanglan o nga ma-hospital gid siya. Kag ang mga ginikanan niya sini na istorya naman sang kapulisan nangayo sila financial assistance gikan sa Police Action Rex kagod ipabulong ano sambit iyang nasalamat. Tapos din klaro diri ni Pondevilla nga wala ining si Christian kang tanan dito sa kay Unel Rojo nga napatay sa shootout kagabi Action Rex. Natabuan gid lamang ini siya nga yara sa lugar, posible o inom-inom upod sa kon barkada o kano nga sitwasyon. Kagway ni siya labot. Pilang ni edad ganis ang biktima? Way ideya si Pondevilla Action Rex pero ti legal age na gid siya. Ara nito nga edad. So, ay klarohon ng liwat ni Pondevilla kay may nagalagaw ng information nga muna may relasyon dito kay Rojo. So, kay Pondevilla wala gid siya sang kalabot-labot dito. Nagtalang gid ning bala kag dito man umigo sa iya Action Rex. Aring confirmation ni Pondevilla angot sining nagluntad kagabi. Di ba tagatalisay niya si Rojo? Tagatalisay niya si Rojo Action Rex. Oh, nagkadto lang to sa area sa Dakbanwasang Silay. Sa may Purok Gabay. Oo, Bidega. Barangay Siko. Oo, syudad sang Silay. Amo rin natabo kay dito sila nagbinaklanay kagabi mo sa natibahuan niya nga pulis gali ang gatubang niya. Nag-una palupok ining si Rojo kag dito na pinalukpan man siya ti resulta patay gid ini kag nasalamat ining si Ganon Action Rex. Ari si Pondevilla angot sini. So, sir, anong iya participation sa to, sir? Wala man o kon anong sitwasyon, sir? Anong iya participation dito, sir, sa napatay, sir? Actually, connection sa biktima. Kung baga daw na suspect siya. Pero okay naman siya, sir? Okay naman siya? Yes, okay naman. Nalalayan naman na ito ang pamilya. So, sir, Action Rex po ng confirmation ni Pondevilla angot sini regarding naman niya sa Rojo. Padayon ang pagpangusisa nila karon sa Silay PNP kung anong connection niya sini sa ginakabig dira nga dako man nga drug personality sa iya siri nga nasakupan Action Rex kundi nagakuha sa siyang supply even nga ti patay na ang tawo wala na siyang may makahambal pa kay ti napatay ni sa shootout kagabi pero suno kay Pondevilla ginatingwaan nila nga mamalaan kung sino ang nagasupply sa kay Rojo kag nga nagakalambot diya sa syudad sang Silay kag sumumantalisay ang iya sining area of coverage ng
Kung haling siya sa Talisay, ma-supply pa sa Silay, sinong kontak ya sa Silay? Amon Action Rex ang ginausisa subong sang kapulisan. Hindi mo pwede nga magsulod ka sa isa area nga magbaligya ka na iya kung ka contact man lang action, bro. Yes, amon ang botsilingon gito ni Pondevilla. Ano na, relief? Lusob lang. Nga ladlad ka lang na, may mapili lang, may mabakal, ay hugid. Amo ning dapat investigahan gid sa mga kapulisan kung sinong contact dra. Yes, Action Rex, may ginatubod si Pondevilla pero di gid mamuno ang ngalan. Amo na ang drug personality dra nga ginatudlo dugay na nga panahon nga kaya sa subong. Hindi man gyapon matumbok pa sang otoridad Action Rex. So, wala to ang investigation nila angot sini. Gin-check naton ang Ibi Magalona, sila sa puan kay nang patay dra sa may National Highway balasang Santa Monica Subdivision Barangay Tabigi, ini siya, Ibi Magalona. So, kay Police Major Binoman Action Rex, mga sini pa lang ang mga inura, so may nagkadto to sa funeral parlor. So, ginpasuguan niya pa to tawag Action Rex, kag hibaluon ko na to nag-abot dito, pamilya na ginbala, sining nasambit iyan nga napatay. Ako na mo may nagkadto, gidman to? May ara Action Rex, tapos gaulat-ulat kita sa feedback niya kay siya mismo naghingyo sa aton. Nga dali-dali gid lang kay ginpasuguan niya pa tawo to para hibaluon kung pamilya na ginbala ato o kung hindi sa nasambit yang patay kay posible hindi taga-dra sa Santa Monica mo. Ang Santa Monica lang puwas na sa Banwas ang Ibi Magalona. Bala mo pagadto na sa Mantangan area? Okay, Action Rex. Pero along the highway na siya. So mo nang ginahulat-hulat aring confirmation. Ikaw man to nakakadto sa nagligad to galing nga mga tinuig bla sa Ibi Magalona nga ano to preskon sang RPA kon kwan basta daw nakasulod ka sa area sang Santa Monica mo. Siguro Action Rex daw mangon sining pandemya abi way nagitagwa-guwa. Gani. Dalintan ta na mga dalan sa Negros. Pero why hindi taga-dira no? Hindi man to kilala to sang taga-dira kuno mo. Hindi kilala kuno sang taga-dira Action Rex. Amo to nga si Binoman mismo di tagin makahatag sang dugang clarification sini. Magluwas na gid kay na kay Tampos kay Police Master Sergeant Conan Tampos kamo to nag-investigate sa nasambit nga area. Nga nagpanugid kung paano siya ini na sakwan ang may senior may asang concerned citizen nga nagpabalo nga may tawo dira nga nakitaan edad ini sang 40 to 50 anyos na pila sa tiyang kag-ulo tero ini tapos abot may karton sa kilid niya nga may ngalan nga pusher ako tularan nyo nang malaman nyo. Tagalog ito, no? Tagalog ba? Kasi Ilonggo pa, sundan nyo, pramabalaan nyo kung anong... Ari ang confirmation ni Binoman Action Rex, naging try natin nga malakot siya. So far, Action Rex, sa muna ang confirmation ni Sir Binoman ang sinasambit niyang pagkasapo sang bangkay kainasang okondra sa ilang sininga area. Action Rex. Ulayhon ko na niligaw sa San Carlos, tublang nga nagkaladakpan kahapon, 3 kabilog. Ginausisa man to ni Police Major Mark Angelo Hongko kung anong connection nila sa itong nagkaladakpan o kung nadakpan Action Rex nga 13.9 million pesos. Ito dako. Atong may yara pa sa Sibulan nga nadakpan kag sa Cebu. Action Rex ang Setyembre 21 to bala mo. Oo, nadakpan. Kung anong connection ni Mon Del Rosario, artista galinyo. Artista man na? Si Mon Del Rosario. Kung yung ngalan, artista, Action Rex. Pero kapangalan niya lang na? Kapangalan lang. Eh, nakuhaan sila kahapon sang 272,000. Di na ko man. Upo niya din niya siling live-in o konlubian niya nga nadakpan nga si Maria Angela Sandoval
Migo yung pagiging si Bernel Buli-Buli. So gina-check na karon ni Hongko Action Rex kung anong yung connection nila sila kay kanako man sang supply nga ara sa ila sininga puder sa sininga mga sinyal. Amo na so far ang mga balita gikan sa NOCPO, Negros Occidental Police Provincial Office. Ini sa Action Brian Mora nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Thank you! Salamat Gidakson Brian Morden, balita gikan sa NOCPO, sa Negros Occidental Provincial Police Office. Daligid lang ha. Standby anay mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito,
Isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current study, ayos, sige, manamyaw tanay, may lang pag-monitor, tamyaw kuda sa 929 Salon, Alma, Hema, Lexi, kag Chinchin, nga nagpamati sa programa mo. Thank you so much, Victoria Santa Ana. No? Halin sa 929 Salon ko, no? Mapagupit na guro ay. Gabaton man kamo da gupit. Kay Idilaos, may lang pagpamati, monitor lang dira si Nanay Isabela sa Kingtown, Victorias. Kay Romy Alconsa, may lang pag-monitor sa kay OTTG, Romy Alconsa. Kay Zetalunan, thank you so much, Gidset. Sa kay Alex Montisa, si Rex ang vaccine program sang DOH dayon subong adlaw, PNRC manugabot subong adlaw. Si Senator Gordon ara gali karon gani man karon sa apon na may 3 o'clock pa nga press con si Senator Gordon karon sa Kapitolyo, no? Eric Binuila baw sa Silay naman na daw halos kada semana sa Silay may gakadakpan perti kadamo gid sang adik sa Silay, no? Eric Binuila. Ross Diginion, may lang pag-monitor sa pamilya Diginion, Laguyo, kag Serbania sa Hacienda Mercedes, Barangay Maaw. Watching from Barangay Estefania. Thank you so much, Rose. Sa kay Junjun Esteves, ning Action Rex Paniaga ta, konsudan kundira sa aton isda nga tinapahan diri smoke kag laing kag tosino. Salamat, Action Rex. Thank you so much, John. Salamat gid kay Lisa Monte Castro. Morning sa Rex, nagapamati lang ako diri samtang may ginaobra from Doha, Qatar. Hay lang da sa pamilya ko sa Mamaylan, Monte Castro family kag Narciso family. Halin sa kay Lisa Monte Castro, kay Mingaligo Gapis, may lang pamati dira sa Santa Rosa, Barangay Santa Rosa, Murcia. Kay Mingaliego Gapis, no? Jo Marie Radok, may lang pag-monitor dira sa La Castellana. And sa kay Jacob sa Jatach, damo pagaliway kabalo sa usage sa face shield sa salakyan, close mall, grocery, building ex-capitol, close establishment or market. Nanong butsing ganon yan naman. Ayos. Sige, Mary Ann Chodoro, may lang pag-monitor Mary Ann, no? May lang pag-tuon sa akon nga bata nga si David. Ayos. Kay Rods Merida Colde, tani makalabot kay Gob stranded individuals na to sa Pier 4, no? Ayos. Sige. Kay Ophelia Galiro Arce, may lang pag-monitor from Isabela. Thank you so much, Gid. Kay Liberty Binitin Obaldo, gapamati sa Eastham 4 Mansilingan. Sa kay Michelle Sayo, ga-monitor man si Michelle Sayo. Kay Janie Solgon, may lang pag-monitor sa kasin niya si Placido Hintulillo. Sa kay Day Ira, si Solgon, happy birthday today. Thank you so much, good Janie Solgon. Alex Fuentes, may lang pag-monitor. Kay Miss Meralda Dolido and Lunila Tarosan, ga-monitor via Facebook sa Gatuslao, San Sebastian, no? Kay Shim Tagapan, may lang pag-monitor sa Tagapan family sang Kawayanan Talok.
Philip Lorente, may lang pag-monitor kay Philip Lorente dara sa Barangay Mansilingan kay Mr. Rodi Agsam Cathedral, no? Ayos, thank you so much, Gid. Eric Liano, sang Cadiz, thank you so much, Gid Eric Liano. Kay Jocelyn Liboon Dispoho, Nelda Siguanse, kay Nining Ibanez from Cadiz, may lang pag-monitoring, no? And Salvacion Valero, dara sa La Carlota, may lang pag-monitor kay Erwin sa Handumanan. Thank you so much, Erwin. Kag kay Jomari Formentera, dara sa Binalbagan, upod kay Jenny Perez. Kay Fred Ninya, may lang pag-monitor. Noel Cañete Paragsa, dara sa Quezon, sa Katipunan, Quezon City, no? Ito siya sa Manila. Valencia Kenneth, salamat, Gid. Rosalina Arellano Espadero from Morsia, no? Thank you so much, Gid. Ayos, kay Rona Roto, ginatamyaw lang ang pamilya Roto sa Sitio Paho, kag Sitio Antipulay, Barangay Kabagnaan, La Castillana. Especially sa nanay ko, si Sally, kag tatay ko Muluma, yung udto lang da. Watching from Manila. Salamat, Gid. Thank you so much, Rona Roto. Stephen De Los Reyes, may lang pag-monitor dra sa Purok Magayon, Sumag, Bacolod City. Thank you so much, Gid Stephen De Los Reyes. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksyon, ha. Standby anay kay alang gid sa tiyempo taho. Standby mga kaksyon, balik lang kita dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay.
D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Puling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:44 ng aton oras. 12:44 na mga kaaksyon. Sige, kantuan tanay dugang nga mga balitaw na tanay si Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa dugang 10,000, no? 10,000 ka mga tickets gikan sa DOH ni para sa Teresita Landoni Molecular Laboratory maabot karon nga adlaw. Abot ko na nung preparasyon dagi si Senator Dick Gordon o Richard Gordon ang mag-abot dira sa Kapitolyo at 3 o'clock kag si Gob may press con sa sining hapon, no? Ibalaon tabi Bakson Eden Abuso sa balita gikan sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, mag-aabot karon nga adlaw ang dugang 10,000 ka mga test kits gikan naman sa Department of Health para sa Teresita Halandoni Molecular Laboratory. So kay Governor Eugenio Jose Lacson, nagpasalamat siya sa padayon nga suporta sa gobyerno nasyonal diri naman sa aton probinsya kag base sa pagsulundan sang DOH gali Action Rex. Kinahanglan nga mapaydalom sa swab test ang 2% sa kabug-usan nga populasyon sa isa ka lugar. So diri sa Negros Occidental, lakip na siyudad sang Bacolod, nagalambot sa kapin 3 milyones ang populasyon kag 67,000 na ka swab samples ang napatigayon sa Biolab rason nga suno kay Lacson nagsobra na sa porsyento nga gintalana sang DOH. Pahayag ni Lacson, padayon ang ila sinipagpatigayon sang contact tracing, pagtest kag pagtatap sa mga pasyente nga mahimo infected kag ang mga nagpositibo man sa virus. Pamatin naton si Governor Eugenio Jose Lacson. That was mentioned that there will be another 10,000. It's not the first time, no? Just for everybody to know. Una ganing kapasalamat sa DOH na constant ang ila bulig sa aton molecular lab. And I understand, I think as of today siguro mga 67,000 na siguro ang aton na test, no, sa molecular lab naton. So dapo ginabulig ang mga test kits na ginabulig sa or ginahatag sang DOH. Since we started with a population of 3 million, ang standard sa DOH is at least 2%, no? So that's 60,000. So we are beyond 2%, no? But we will continue to test, no? To trace and then to heal, no? Samtang Action Rex na talana man nga mag-abot karon si Philippine Red Cross Chairman kag Chief Executive Officer. Pio naman ko ng Action Rex kay magabisita di siya actually sa Philippine Red Cross Negros Occidental Chapter. Kag pigit pa man ko taman si Gov Lacson kung ano gid ang agenda niya. Sa pagpatigayon man sang press con kaupod karon si Gov Lacson tiambal ni Governor, wala pa siya sang idea gid Action Rex, no, kung ano man ang mga ipalayag ni Senator Gordon. So bantayan ta lang karon kaya may ara man sang Facebook Live ang Kapitolyo Provincial. Mahimo man lang na nato karon Action Rex dinahiwato ng press conference nila sa social hall sa Kapitolyo Provincial. Social hall. Di nang social hall nila man?
Sa second floor ng Capitol, Action Rex. Ate, sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sining aga may yara naman landslide tong natabo sa Campo Manis Bay kag Sitio Montay sa barangay Maricalom sa syudad sang Sipalay. Ginapatigayon tong clearing operations para nga maagyan. Amo maniguro nakaligad to ay nga nag-landslide dito sa area. I-check ta na dugang dito sa syudad sang Sipalay angot sa sining landslide nga natabo mga kaaksyon. Sa iluhan tanay balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Wala sang itsura, magluwas sang helmet nga ginasuksok kag brand nga motor ang nakuha sa CCTV. Sang matabong pagpang-hold up sang isa ka baligyaan sang motor sa Dalan Mabini Lacson nakaligad nga simana. Daway gid ni guro do tiway gid ni guro ning klase sang investigasyon. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eric. Yes, Aksyon Rex Peregrino Cantong. Thank you. Ayo di purma. Wow. Ayo di purma. Grabe nga ahahaha mo. Daw evergreen ba? Ayo di purma. Daw piyo ka. Piyo na to yan. Relax lang na bala. Good. Ang aras mo mga kamay ang ang kayuhan, no? Oo, sa evergreen, no? Masignal ang nakaroon dugay-dugay, Good. Ano na ang mayong balita, no? Pangsapin-sapin. Ayo di purma. Malayo pa nga pagtakop sa bulan sa Laban. Nga may ano sa Nobyembre? Tikira lagi. Uy, pagani matapos ang maskarata. Gani man, no? Ito matapos ang maskara na tani, no? Kasyam na taning adlaw, ni sadya na taning Bacolod, no? Sadya na galing na gabong, taning Bacolod subong. Gani, man mo na taning mainsindihan kada gabi mo. Oo, gani man. Katari pagkabawi-bawi pa tani, eh. Bawi-bawi. Ayo di purma. Sige pagkabawi-bawi, kaya wala kitang maskara ni. Mo gitani ning tsansa, no? Tsansa gitani nato, Wa tumbang mo gitani to. Tingin may schedule sa may dalan, lakson mo. Oo, may schedule to tani. 3 kadlaw to tani nga tirada to. Yawat-yawat to man tani mo. Electric mascara na tari sa lakson mo. Oo. Sige lang kayo, may muna ko na gimmick, Gimmick. Ayo di purma. Ano kami ni Sir Elre, Kapasautot pa kada Axorex. Ayo di purma. Hindi mo. Mag-GNG na. Mag-GNG na. Okay, good Kamu din Sir Elre, Pariso pa kabog doon ni Sir Elre sa saot para nga mangin mayo ang negosyo sa dalan lakson. Namiguro lang tawo, no? Wapo, groy. Pasi makubiran pa sang CNN, no? Ayo di purma. Hindi na. Ano? Dumahuya. CNN, Coconut News Network. Laban. Laban, kumagamo sila. Mag-cover, no? Nami ko Sir Elre pa sa utol, no? Laban Sabihin pa kung dayang-dayang. Dayang-dayang. Ayo di purma. Kaya ako si Sir Elre. Kaya isa dugo-dugo ang mabulos nila, no? Gani man. Kay Action JM, no? Siya ni mabulos dugay-dugay kay birahan ta na yan, para hindi siya kabawi sa aton. Para hindi siya kabawi sa aton, no? So, Sir Elre, imo nga costume preparar, ha? Costume, Si Kapitan Patrick Valjera sang himamaylan ga monitor. Di na siya nga barangay. Agisan? Ambuta daw agisan na sabla mo. Ambuta? Siguro. Pinagusto ko lang siguro. Basta si Kapitan Patrick Valjera. May lang ang pag-monitor da. Kapitan Patrick Valjera. Ambuta nun ni paring Ted, Valjera sa himamaylan man? Oo, himamaylan man bla. Di ba si
mga kuan mga Kasi pamilya guro. kuang guro kaparintihan Claria sa apelyido mo. Bika plati PM dabi kay Axorex ko di nga barangay sa mga Sabi ko, bika PM da sing mayo nga balita. Uniforma. Okay. Tabaloko na siya nga barangay. Birahon mo na imo ya. Pasta kay Kapitan Chalperia. Sa barangay Si Kapchad Feria pagid sa Barangay Robles, si Kagawad Jofred. No. Kagawad. Oh. Where are you now? Ari ko de. Uniforma. I need you now tonight. Ito saot ba? Uniforma. Hindi amuaw. Oh. Biraw tani, total biyernes man ah. Ernest man, boss, Sabado. Boss, Sabado pagido. O ti sadya pagin ni boss. Nga, may ano? May dance parade. Uniforma. Dumas lagi hapon ba? Dance parade ah. May dance parade, boss. Oh, gani man ah. Bisan why, sige lang, basta kabigon ta lang ah. Bigon talang maskara gyapon. Oo ah. So kung maglakat mo sa dalan sa saot ka mo, no? Gani. Pero tanawon nyo lang wala tao kay basta masalang nga buhang. Uniforma. Taning downtown area, subong ni, gali na gabong na ni. Laban ni subong guro ka hilira na ng mga baligyan, no? Mag-scope la. Oo. Ang mga nag-inaso-aso na kunura sa kagabihon ba? Gani, no? Ini nga tuig na miss na kita maskara Action X, no? Although nga medyo propigado subong, pero sige lang sa may fiesta, yung kung ito kasadya mo, kung may kakwarta, galing ito problema, kaya ang COVID na nagyapon Action Rex, no? So ipalayo tani ang COVID. Next year, mabawi ang syudad sa Bacolod sa Mascara Festival, no? Siling ni Kagawad Jofredo liya, dance parade sa mga positive. Amo lang na nga portion na basahon ko, Kagawad ah. Amo lang na. Ay, sugpon na. Ang coming eh. Uniforma. Danay kagatanong ko sa akong nga banawan diri, no? Ay, si Mr. Manuel Co. gali. Ay, sa Silay. Silay ka ba mati sa Sabonga? Si Mr. Manuel Co. Saan si Sir Manuel ko magka-coffee sa GNG man? Di may time kay ka nagmunot sa sako niya mga kopi-kopi. Pwede naman nagka-coffee kung magka-talking ginagmay. Kita ni Action Art ay hupon. Mga tapos ka program ko di bla? Pwede man naguro kasi Action Art available man subong eh. Total may car mo na si Mr. Manuel Co, no? Gali. Oo, sir, sa GNG ta. Oo, mayo to sir nga postuhan ah. Oo, namin ang magka-talking pa ta to. Ay gusto kit ma-meet ikaw personal ni Mr. Manuel Co eh. Ni Action Art ay hupon. Pwede ka maskara? Uniforma. Amo na dang tirada, no? Oy, kanami, no? Okay, Mr. Joseph Chua pa? Oy, kay Mr. Joseph Kajuli Chua, no? Oo. Mayong hapon na si mo, sir, Hining mayong balita kay Kagawad Jofred ako. Nga. Hara na, coming na, no? Coming na? Coming na, ang dance parade nga positive. Muna na ang tirada Action Rex, no? Sige, kung coming, nagiging dance parade pa. Mr. Manuel ko na matik na. Okay. May gwapo ko itong kape sa Ginji. Oo, nami to yan. Barato na ang kape ko. Oo, tagpila gani? Tag 500, no? Dala tasa? Uniforma. Ayo. Dala tasa na. Mr. Manuel ko, dala tasa, 500 ang kada serve. Ano man na siya? Joke lang na, sir ah. Kung pa kumayara, sir, yawat pa man mo. Uniforma. Nano na eh? Ano? Ang wala sang itsura, magluwas helmet. Diyan ay ka-black ay Initay mo siya ni Mr. Manuel ko next week Ate, sige ah. Ito, sako-sako pa sa subong mo. Sila niya Action Rex, Action Rex next week, guro sige ah. Timing na, sir ah. Timing na, Sir Manuel hindi ka na blasako kag magkaroligwa ka na, sir ah. Siguro kasing kumer ka budget, sir, okay na for GNG, no? Pila? 5 kumer. Hay. Uniforma. Numero na 5 mil kay Mr. Manuel Kuman. Sabi mo, mapunaw si Mr. Manuel ko. Dama. Sa 5 mil nga budget. Dama, rosdak man ang ginapungkuan ko, diba? Budget ka na si Jopre 10,000 sa Panta, sir.
Coming. Ayo di Purma. Alahagid si Kagawad Kagawad, di ba yun tani sa Pag panta? si Kaptsada. Si Kaptsada. Biraha sila. Okay, coming sa positive sa maskara. Kaya ano ning wala itsura ni? Ato wala itsura, ko di wala tao. Gani wala suspect ito. Hindi, actually may itsura. Oo. May ulo, pero di kita na itsura. Kaya may taxorex mo. Oo. Hindi kita nila. Isa lang ning suspect ni? Hindi, doon na sila nga actually taxorex na kuhaan sang CCTV. Ah. Kaya kay problema, kaya nag-helmet ni sila nga duwa. Kag, tiyan mo na ang nakuha ka ka description sa motor Raider Action Rex mo. Na pula. Sa ilagay jabing itsura sa ila sa description daw wagid may makuha ang ato sa kapulisan, specialmente station number 1 according sa kay Police Major Jobel Seder. Pag nabalala sa Action Rex, may mga lugar pag sila nga katuan nga posible basi may CCTV kag makuha gid bla ang itsura gid bla sa mga suspect ni basi ko nakauba sila sa ila sining kinasuksok nga helmet after sa insidente kay ti amo man ni chance saman mo nga makahatag man sa description kung maka bisan paano makakuha bla sang ideya nga mga pulis nga lagi ti amo ning problema kay ti ang itsura kag ang itsura wala makuha pero ang helmet kag ang ginasakyan sa nga motorsiklo sa natabo nga hold up sang naligay nga Sabado dira sa may Motor Trade Incorporated nga nagkuha sang 18,000 pesos nga cash. So amo ni so par ang nakuha nila sa CCTV. Pero sila ni Police Major Jobel sa Action Rex, wa sila nagadura sang paglaom nga masurban nila ini kaso. Considering ati ang investigador niya sige gihapon sa pagpatipon sa mga ebidensya nga base pa man lang makahatag sa lead sang ila sa investigasyon sa natabo nga pag-hold up sa to Sabado sang hapon sa Motor Trade Incorporated dira sa may San Sebastian Lacson, siyudad sang Bacolod. Yari si Major Sidal sa interview sa Action Radio. Nag-ibot kami sa area. Kami nakuha kami itong CCTV footage. Kaya kung sila nag-nabay. Pero may ginakonect pa kami sir kung din pag sila position na kagi. Eh, tapos ang intersection. Initial pa siya po na po na description nila sa motor pag sa helmet. Pero gina-check pa natin sa pagit niya sitbi natin para makonect natin ng suspect. Anong nakuha sir sa CCTV party sa helmet kag sa motor sir? Ang description? Ang sa motor sir, nga color pula, ang isa ka-suspect naka-helmet niya pula, tapos ang isa naka-helmet man niya puti, naka-jacket, kag nato naka-jogger pants na may rebiti nga puti. So, planto nga itong initial sir nga description nga suspect. Ang motor doon, hindi gid makaroon, pero balang nalatod sir nga Raider na sa nga pula, pero wag ginaton nakita sir kung may plaka sa sir nga nakangot sa likod niya. So, magnawa sila sir sa ibang nga mga CCTV nga nalantaw nyo daw, hindi gid nakuha ang pila sila nga mga itsura sir, no? Oo, kaya naka-helmet sila, bisa kag naka-face mask. So, aton sila yung belt na lang nila nga mapapalapit sa ang TV kag ang motor mismo kung nalokit ng motor ng gamit nila. Action Rex Police Major Jobel Sidel ang hepe sa station number 1 nga padayon nga nagausisa sang sini nga kaso. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP oras sa balita oras sa aksyon. Action Eric Magbaw nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon tanay para siguradong adlaw ninyo, tumar na kamo sang Evergreen Herbal Capsule, no? Ari ng pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen. Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw
Ilaw sa pagtuhaw sa biton, mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon radyo. Ang aksyon Stephen Presquito, isa ka wanted sa kasuguan man ho, isa ka wanted person nga nagapangatubang sang kaso na dakpan man sa banwa sang Calatrava. Yari ang kauna sa report ni aksyon Stephen Presquito, Pen. Yes, Action Rex, natigayo na dakpan sa katapos ang Calatrava PNP kag sang Regional Mobile Group sa diin mga alas 11 sang aga kahapon nga adlaw dira sa may barangay Kalampisawan, Calatrava, Negros Occidental. Ining suspetsado nga gikilala nga si Ryan Gipulan Medina, 26 anyos ini, wala sang asawa, kag residente man mismo sa nga nasambit nga lugar. Ang mga suspetsado na tigayon nga nadakpan sa katapos ang Calatrava PNP nga gipangunahan man ni Police Major under sa supervision ni Police Major Roberto Injapi, ang acting COP sa aton sa Calatrava PNP, kag nila ni Police Captain Kenneth Gratones, ang second maneuver platoon sa 605th maneuver company. Kag sa diin ang karon ang suspetsado nagapangatubang ini sa kaso nga frustrated murder nga sa diin gin-issue ni criminal case number RTC 20-8133 nga gin-issue kag nipirmahan ni Honorable Arvel Delgado, presiding judge sa Regional Trial Court San Carlos City, Negros Occidental, nga may petsa ini Agosto 17, tuig 2020, kag may bail recommended ini nga nagabalor ini sa 200 pesos para sa temporaryo nga kahilwayan. Siguro ini suspetsado Action Rex ari sa kasudiya sa San Carlos, Calatrava PNP para sa proper nga disposisyon. Nag-report rin diri sa siyudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos. Matapos ang San Carlos, kadtuanta si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. May 19 anyos nga lalaki ho nagapangatubang sang kasong nga homicide, arestado sang kapulisan sa Banwa sang Manapla. Yaring kaunda sa report, we have Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex, arestado ang 19 anyos na lalaki matapos ngayon nagpapatubang man sang kaso nga homicide sa bahin sa Banwa sang Manapla. Inigindakop nanday Police Captain Jeric Bermudez upon ama katapos ang kapulisan mga launa immediate na sang hapon kahapon sa bahin sang kilometer 39 sa Barangay Tortosa sa among Banwa. Ang suspect kikilala kay Jeste Dolendres Aquino, 19 anyos sa edad. Kagini siya ang residente man sang among lugar. Suro sa payag ni Police Captain Jeric Bermudez, ang hete sang Manapla PNP, nga ini ang warrant of arrest, tatlo ini sila, kag ini siya ang nabilin nga may kasong homicide, kag gindakop nila matapos kinimaluhan nga ara man ang presensya sa among lugar. Ang warrant of arrest kin-issue ini sa RTC Branch 40 sa RTC sa Siyudad San Silay. Kag ginapirmahan naman ni Honorable Judge Dainadal Chongson Trosio. Ini nakapit sa Agosto 6, 2020. Ang korte naghatag naman sang panugot 120,000 pesos para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Ang inikaroon nga persona ang detinado sa bahin sang Manapla Police Station sa ila sining custodial facility. Report gikan sa Banwa sa Manapla, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Roger Gotib. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz sa iluhan tanay sa Aksyon Percival Villamor sa Banwa sang Pontevedra. May top 9 most wanted person man dakop sang kapulisan. Sa detalye sa ning balita upod kay Aksyon Percival Villamor, Pers.
Yes, Action Rex, alas 8:20 sang aga ang Pontevedra Police Station nagtanda sa operation against wanted person. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Captain Hansel P. Lumandas, Chief of Police sang Pontevedra. Ginkanda kini ang operation sa may Barangay Recreo, Banwa sang Pontevedra. Dakop diri ang isa ka persona nga isa ka top 9 most wanted Action Rex. Ang persona sa listahan sang police station sang Tigbawan Police Station sa Tigbawan, Iloilo, Action Rex. Ang persona ginkilala diri sa kay Hector Tinasas Nombre, 41 anyos, may asawa, kaga Pumuluyo sang barangay Parara, North Tigbawan, Iloilo. Ang pulis ang Tigbawan nagsupport sina diri kag nagupod sa operation kag nagserve sa warrant of arrest nga may case number 2699 kag may warrant of arrest nga gin-issue kag ginapanahog ni Honorable Hector Verson, acting judge sang branch 67 RTC Gimbal, Iloilo. Ang kaso nga frustrated murder nga panahog sang korte kag ini siya may bill recommended Action Rex nga 200,000 ka pesos para sa iya temporaryo nga kailwayan. Ang warrant of arrest may pitsa sadtong Agosto 15, 2020. Ang suspek karon nagapangatubang sang kaso nga ginpanahog sang korte batok sa iya. Report live gikan diri sa Pontevedra Police Station para sa ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasimbangwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Radyo Philippine Standard Time, 1:17.
Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, may lang monitor dra kay Sir Gary Amerela, kagay ma'am dra, may lang monitor Sir Gary. And sa mga kaaksyon ta dra kay Mr. and Mrs. Alfredo Villa Ester, good PM lang dra sa Barangay Vista Alegre. Thank you so much Mr. and Mrs. Alfredo Villa Ester, kagay Libran Rofing, may lang monitor dra sa Bago City. Salamat sigid mga kaaksyon sa inyo sining pagigupod. Standby na sa This Is My Life. Upod na kay Aksyon Welma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Like a clown, I wear a disguise. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.